Mayong hapon sa itong sini mga palangga nga mga tagpalamati. Kamusta ang inyo sini Lunes nga adlaw? Una nga adlaw sa bulan sa Agosto, anong pamatyagan ninyo? Ha? Okay lang? O kun? Hindi okay, na? Ano man ang isabat ninyo, sa gihapon, go-go lang kita, na? Welcome sa Lunes nga edisyon sang This Is My Life. Agosto 1, tuig 2022. Ang aton panahon mabulubugnaw, pero ang mga bulsa, mainit-init or malaba, balang siguro, kay ti, wala lang, no? Iban kahingagaw pagkahapon sa simanal nga, nagabaton sang sweldo. Ang iban nga wala nakabaton kinsinas katapusan sang biyernes nga adlaw, subo nga adlaw. Nga bisan mabulubudlay ang pag-budget sa karon sa bahin sa mga Iloy, kung sino man ang budget officer sa sulod sang aton sa ni pamilya. Ang importante is may ara kita nga ihulag kag makapangutang kita para may gawion kita sa adlaw-adlaw nga tanan. Ilabi na nga pangutkot subong ang ulo sang aton sini mga Iloy, sang aton mga ginikanan tungod sang malapit na nga pagbukas ng klase, kinanglanam sa inyong mga estudyante sa nasiling ko kasi no pa matamato na ito, di ba la? Okay, okay lang ina siya. Dira lang ka mo, inyo kabus nga lagad si Tita Wilma, upod ninyo tub-tub tak na alas 3 karon nga hapon, gani inyo dira pala matinan. Ara lang sa 684 kHz ang inyo mga lilisuan sa inyo mga radyo. Sa mga kanakaupod naman naton or makaupod pagid naton sa or via Facebook Live. Now, pagi sa Facebook page sang Action Radio Bacolod. Ara da. Sa pwede kita daw danay gyapon. Tub-tub iya teknala stress, no? Kung pwede pa lang paki-like, paki-share sang aton sa ni programa, na aton kalingawan pag sa kahapon, kag kung pwede pag-send stars pagkaya sang powers. Why na iya pressure, na? Ang aton sa ni iban man diri nga mga public affairs program, pwede nyo man ina mapamatian kung wala ninyo mapamatian early year na ang mga matahom naton nga drama humalin sa agay tubtob maghapon halin sa barangay 684 tubtob sa Puerte ang abilities sa hapon kag syempre ang mga matipon nga mga balita sa amon sa news center, mga developing stories, mga updated nga mga balita pwede kaya na arabisita lang kamo sa Action Radio Bacolod 684 na sa amon sa ni Facebook page. Syempre sa mga radyo nga nagapamatik ang nagapod karon nga hapon sa inyo naman mga mensahe, pwede gid inyo mga greetings, sa inyo man mga reactions, sa ito naman ipaambit sa inyo karon nga hapon. Pwede kid inyo mga greetings, personal ninyo nga mga comments, basta mga maayo lang, basta lang na ni Tita Wilma, hindi lang makahalit sa ito ni Sig Kapareho, good gid na siya. Na? Kag ara atong text hotline 0963-757-0874. Again, 0963-757-0874. Kag magluwas man na Tita Wilma na magluwas man sina sa aton sini mga naka-live na, especially ara gid siya si Sir Meliluligo mo yung hapon lang daan na ara man aton sa ni chat room. Gani relax lang kamo dira. Kay tutukan man inakaw ni Tita Wilma sa kutob man sa ngayon malabutan, ha? Maayo lang ko kundo hindi ginaton malabutan, importante makaupdanay kita. Na? Okay, ato ni istoryahan man karon nga hapon pila man ka mga hitabo gid ya. Hindi ko na nung informasyon nga matag na ito since nahilabtan na ni naton bali ang mga bulak. Ano naman nga bulak dugay-dugay ang i-share ni Tita Wilma kung bala mapustlan man naton ina para sa ito ni kayong lawas bala may benepisyo man ina nga mga tag sa iton. Ang sulat man nga pagabasahon naton sa sininga hapon, sa aton man tagpadala sang sulat, relax ka lang dara kay tinghuan man ni Tita Wilma nga makahatag kita sang aton personal nga opinion, piece of advice, analysis ayan na tungod sa imo sa nito sitwasyon para nga makabulig kita pakanay-kanay ba pagpamulumagan sang imo sini mabug at dira nga dughan tungod sang imo ginaangkon nga problema. In the glory, yes. Kag bantayan man ang inyong tag sa zodiac sign para man sa itong tag sa horoscope sa karon iya
iya nga adlaw. Pero syempre ang atong sinidalagan sa panahon gamay gid lang tungod baw ka katugnaw kag ining ang katugnaw bala daw hindi naton masaligan na ang katugnaw hindi naton masaligan kay do makahatag gid sa batyagon sa inyo ilabi na sa mga young ones naton sa mga senior citizen naton. Kay kabalo kita sa update sa weather naton man kaina sang aga na mabatian ninyo nga ining habagat sa karon or southwest monsoon amo ini iyang nagapadayon nga nagaapekto sa itong pungsod. Resulta sa pag-eksperyensya naton sa maulanon nga panahon sa pilaman ka mga lugar. Inang update man sa aton Weather Bureau ang Pag-asa. Metro Manila, Western Visayas, Ilocos Region, Cagayan Valley, Cordillera Administrative Region, Central Luzon, Calabarzon, kag ang Mimaro, Panawan, ang may magalumon nga panahon dala na kita dira. Magalumon nga kalangitan. May ara kita ma-eksperyensyahan kag sa na-mention naton nga mga lugar sang mga lapta-laptaman nga pagtupa sang ulan, may panilagsaman nga pagpanaguob. Kung sige-sige naman ang ulan, sunod sa Pag-asa, hindi malikawan ang flash floods so mga pagbaha-baha kag ang pagkatipag sang duta, no? Landslides. Resulta man sining kasarangan nga may mga panalagsaman nga mabasko nga pagbubo sang ulan. Iba naman nga bahin sa aton pungsod, may ara man mga paggulugalom, tubtob magalumon, may panalagsaman nga pagpanaliti kag tupa sang ulan tungod sang monsoon kag localized thunderstorms. Pero sa ito naman mga palangga nga mga tagpalamati, gamay lang nga informasyon nga madugang naton sa dalagan sa aton panahon, may ara posible na posible duha tubtob tatlo iya ka weather cyclones ang magasulod sa Philippine Area of Responsibility, no, kung sa aton para karon nga bulan sang Agosto, no, amo na ning bulan sang kapurauton kung nangaton pa mga young ones na kung mahalitan pa kita sang ulan, ano pagid ba nak onward. So, preparen kita tanan sa posibleng nga idulot sina ang mga weather disturbances nga ina. Na? May duha kung tatlo ka bagyo posible nga magaporme ka or makasulod sa Philippine Area of Responsibility karon nga bulan sa Agosto ina base man sa average track of cyclones sa siniyang nga bulan sa Agosto. Kag ina, may posibilidad nga mag-landfall dito sa bahin sa Northern Luzon. Hindi gani sa pinakapunta man, pinagid kapunta sa Northern Luzon. Kag sunog gani sa Pag-asa, posible nga Northern dito iya mag-landfall. Makabig ina siya nga potential nga klase sang bagyo. O kung hindi gani, mag-aagi lang siya dito sa punta nga bahin sa Northern Luzon. Hindi gani, pwede man, may posibilidad man sa aton sa Weather Bureau nga maliko siya gamay, na? Makaliko siya gamay, inang posible nga bagyo nga mag-aabot nga ina para hindi man makahalit sa aton. Pero syempre, bugos nga Luzon, kag iban pagyabahin sa Visayas, apektado man tungod sining cyclone, nga ginapabasko, mining bagyo nga ini, nga pabaskugon pagid sang habagat o kon southwest monsoon. Pero bisan hindi ina maglandfall inyang bagyo nga ina, bisan sa may northern Luzon mag-agi siya, ang bugos naman nga Luzon kag pila ka bahin sa Visayas posible maapektuhan sa gihapon. Ina mga gamay lang nga mga informasyon nga sa diin bisan paano, di ba? Kita iya nga ordinaryo nga pumuluyo, maka amat-amat man halong-halong preparar sa mga posibles nga hindi lang matabo sa aton para nga makalikaw kita sa sobra nga halit o kon mapahagan-hagan man. Much better pagid kon wala kita sa ma-eksperyensyahan kundi bisan pigado lang aton pagsinalayo pero tayo yun ang aton iya pagpaninguha kag pagpadayon. Di bala? Amo na yang himuon tatitawe apaamo kay na balaya. Okay. Alauna 50 Action Radio Philippine Standard Time. Ang agton anay mapaambit karon nga hapon.
nakasugod na mutong hambal ko sa inyo last week nga nakasugod ako sa mga ornamental plants na sa mga plantitos nga mga mahilig sa mga tanom nga kinanglan hibaluon taman gali no balain na siya may kapuslanan man sa aton especially sa aton pamilya sa aton kaugalingon mismo nakit-ay na iton dira nga ina galing mga ginapananom-nanom naton sa aton mga lagwarta nga mga ornamental plants nga nagapamulak o kun wala man may kapuslanan sa aton, di ba? Na ginhatag na Mother Nature nato, natural gid na. Pero ang aton subong nga tandugon kag ipaambit ni Tita Wilma sa inyo karon nga hapon ang aton national flower no gini national flower naton sampagita. Ang sampagita scientific name niya Tita We, Jasminum blancoi hasak na scientific name sa sampagita again Jasminum blancoi hasak na wala siya. Ang common name syempre sampagita. Ang Tagalog sampagita man tawag pag may ara pag sila isa ka terms in Tagalog ang kampupot na di ba nabatian ko na sa mga pelikula na sa mga Tagalog yun mismo nga mga ma-encounter na ito no akang pupot yan sa amin no di ba at sa English amo nagaling jasmine or samba pero sa aton diri iya sampagita gid kabalugid kita nga ang sampagita isa ini nga klase sang tanom nga nagapamulak magagmay ang bulak puti ang bulak kag for sure kilala gid sang tagsa ka Filipino. Kay nga, halin sa pagsulod sa eskulahan kung ano mga national symbol, kabalugi kita anong national flower, di ba? Ay, sampagita na. Ang sampagita nga mahumot. Di ba la? Mahumot ang sampagita sa tiyon sang kagabihon. Mas sami ina nga tubo sa kundiin lang nga mga lugar, basta maatipan lang, mabugnaw iya nga palibot. Pero wala gali kita kabalo nga may mga sustansya kita nga makuha. May mga chemicals kita nga makuha halin sa sampagita. Kadamo. Pero ang pamangkot bala ano nga parte ano nga parte sang tanom sang sampagita ang pwede naton gamiton nga bulong kag paano ina gamiton amo na yang gusto ko mabalaan kag gusto ko man mabalaan ninyo kay kadamo gali sang kapuslanan sinibilang bulong ang bulak sang sampagita mismo. Ang bulak sang sampagita, Tita Wilma, masami ginagamit, ina siya nga ginahimo nga tea or tsaa. Sampagita tea or jasmine tea. Katilaw na kamo sa jasmine tea, kay kahumot singko ay amoy na gali na effective ina nga klase sang bulong na isa pala na kaparte sang puno sang tanom sang sampagita ang iya dahon naman masami ginagamit himuon man siya hindi gani tuktukon ina siya na preparar ina para para pang hampol ipanghampol o kun ipang tapal hibalunta na karon kun ano nga mga ginabatsyag sa lawas ang pwede buligan sang tanom iya nga sampagita. Mabuligan sang dahon o kun bulak sang sampagita kun ikaw naghilanat. Paano man kiti kahamot Tita Wilma mo, di ba? Pero gali iya ang ang sampagita pwede gido ang iya sininga dahon kag bulak makabuligid nga mapanubo ang imo sa ni body temperature. Kung ikaw pagid ginaubo, ang sampagita tea or jasmine tea, makabuligid pantunaw sang imo siniplemas. Ay matahom na nga bulak, di ba la? Sari pagyed sa nagaproblema sa ila pagpupo, no? Nga sige-sige na lang, LBM or loose bowel movement. O kung sa masiling bala naton, sa mga ginalupot na, paim na lang sila, no? Paim na lang sila sang tubig nga ginbutangan, ginhuluman sang dried flower
kag dahon sang sampagita. Di bala, mas nami gali para sa mga ginalupot ang laya nga bulak sang sampagita kag dahon huluman lang sa tubig kag ipainom. Kung ang imo mata nagakairitar pagid, pwede man gali Tita Wilma, makabulig sa mata. Ang pinatulo, ano naman, sorry, no? Ang dried, no? Dried nga bulak sang sampagita, huluman mo na siya sa tubig, amo na siyang ipatulo mo sa mata nga nagapulanda ang makatol nga nagakairitar nanan kay buligan man niya kag makuha niya ang pagpalamula sang imo mata kag pagpalangatol. Simple lang. Sa mga iloy pagid nga nagapasuso. Makabulig man ang sampagita sa pagpadamo sang imo sinigatas. Nga imo ma-feed o kung imo mapa-dede sa imo sini baby. Abi mo ano lang himuon, ang dahon sang sampagita, na dahon sang sampagita ihampol sa mga nagapasuso nga iloya. Ang dahon sang sampagita, imo lang siya hapluson sa imo duha ka palad na malimpyo ti syempre mainit kag ihampol sa imo sini suso, hindi sa nipple sang imo suso kundi sa inibabaw nga bahin sa imo suso nga sa diin ara dira ang gatas nagabulig siya padamo sa imo gatas ti ko nagamat-amat na karon kurto patunawon yun na para mangin fresh siya nga maka didi sang maayo ang imo sini baby ay kanami lang gid. So pila ina ka man po sila nun, mga iloy kag sa mga aspiring mothers isa ina sa mga pilaman ka mapuslanon sa nga mga informasyon na tungod iya sa bulak nga sampagita ang mabuligan. Bulak kag dahon sang sampagita makabulig sa hilanat, makabulig sa ubo, sa mga ginalupot, sa mga mata nga nagakairitar, makatol, mapula na patuluan lang kag ang mga iloy nga nagapasuso sa ila sini baby na. So kung may ara pagi kamuda may dugang pwede pagid na ara ang atong text hotline, ara mo naton chat room kag matahom gid niya ang dito kay sa Metro Manila damo nimo kay ginabaligyan sa mga kabataan especially sa Quiapo, sa Baclaran kay amo niyang usual nga ginagamit nga ginahimo garland para sa mga santo nga ila sini ginahalaran na nami na siya himuon nami gina siya himuon nga garland. Okay, let's 2-4 Action Radio Philippine Standard Time. Ito na Dr. Pinoy Squalene Capsule. Ito sini food supplement adlaw-adlaw nga 100% pure squalene. Wala lamod chemical kag wala sa malay na side effects sa itong lawas. Kinahanglanon ginayton ina sa adlaw-adlaw nga tanan. Dr. Pinoy Squalene Capsule epektibo masaligan, the best immune system booster. 2 to 3 capsules a day, 30 minutes before ikaw magkaon ng pag-inom sini. Para sa imo 24/7 nga resistensya kaga energy. Yes, pagbugtaw mo sa agaway kapag kagargal. Inom ka nagilayon sa Dr. Pinoy Squalene Capsule. The best man nga cleanser kag regulator sa nga itong dugo. Ang aton pagin mga kaugutan, ginatinluan para makuha idira, makakas dira ang mga nagasupon, matunaw kag mapagwa para manami ang pag-ilig sa aton dugo pagkadto sa nagkalain-lain naton nga mga organ sa bugos nga lawas para kita mangin active and healthy. Di ba la? Kay kung active and healthy, ang kung ano naton nga klase sang organs sa kita man mismo energetic and healthy. Kag mabuligan pa kamo nga malikawan ang stroke kag heart attack. Tandaan lang gid. Dr. Pinoy Squalene Capsule. May palamang kutanon sa produkto kay sa imo ginabatyag ara lang ang Dr. Pinoy Hotline 441-1299 si Miss Bell magasabat sang inyo sini mga palamang kutanon. Pwede na naton mabakal ang Dr. Pinoy Squalene Capsule sa tinanman nga mga butika dira sa inyo lugar. Diri sa amon sa bugos nga Negros. Probinsya sang Negros sa Occidental kag Oriental Central nga bahin sang Negros available Dr. Pinoy Squalene Capsule. Sa bilugman nga isla sang Panay kag sa Guimaras. Relax lang si Tita Wilma magabalik pagkatapos man sa pila ka mga importante nga mga commercials. Si Mommy at si Washing Machine believe sa Pride Washing Machine detergent. Malupit
nga dumit man siya. Pride detergent, manufactured by ACS Manufacturing Corporation, ISO certified. Okay, Manuel, John Onggrang Kapal, good afternoon. Thank you, Gid, sa Imosini Purple Hearts with the rainbow. Thank you, Gid. Doy Arthur, good afternoon, Action Wilma. God bless you. Okay, salamat, Gid. Kag, Sir Meleli Uligo, tamyaw lang please, ma'am. Vanessa Stark, kag Doc Mayo, Jinky Religdo, Noela Mark, kag Sir Alex Montesa. Ada man naka-online si Sir Meleli Uligo. Thank you, good sir. Kag Lester Esrud na may nga po Tita Wilma, greet ko lang si Maderko. Ang nagapamati gid subong sa imo programa. Jasmine or Hasmin Suela, diri sa may Victorious. Mayong hapon lang dira sa imo mother ni ni Lester. Abi ko may ngalan pa. Sorry. Toto Eric, mayong hapon lang da. Rufino, ara na siya na kayo na gurong iya internet ay nga nakaupo na siya sa aton online from Handumanan. Sir Rufino Eragabino, mayong hapon lang. Ga-monitor na siya kung keep safe always and keep on praying. Thank you, good Sir Rufino. Hello, Ma'am Ana Sinoro. How are you? What happened to you? Mayong hapon, action, Tita Wilma. Baon, nagpa-load gid ko kay wala internet. Mo nagali. Uy, kaso bisan why internet, Mama Aina. As long as kada nagaupod sa aton sa imo radio, happy man ko na gyapon. Dira sa La Carlota, thank you, Gid. Salamat. Yes. Na-miss ko na, Gid, ang maugdang nga tingog ni Action Wilma. Okay. Buyag lang, ma'am. Buyag lang. Pasalamatan talang na ma'am updanay matagyapon bisan magkainano. Ma'am Lani Herumiano, mayong hapon to. Yes, dira sa Hibuan Capiz, mayong hapon, Gid. Kag may damo gid nga salamat. Si Sara sa Villa Caridad Subdivision, sila ni Maris Flor Diday, nagapamatiin na. Barangay 684. Drama komedya nga. Mayong hapon lang dira sa inyo na. Good afternoon and happy Monday, Tito We. Always present kami diri gihapon bisan mahinang signal kag maulay nun pang panahon. Stay healthy always kag God bless you and your family sa gihapon. Ma'am Virgie, thank you, Gid, na? Okay. Rel Siman, mayong hapon tawi always gid ko nagapamati sa imo. Salamat, Gid. And Villar de la Cruz, nagapamati gid kami diri sa may Bago. Dira sa Bago, mayong hapon lang sa inyo. Okay, enough lang na, anay, Panyawan Herbal Capsule Plus, the approved therapeutic link. Kargador sa merkado, mangingisda o kung sa opisina, kinahanglan mo sa kabulig sa pagpangabuhi, kinahanglan mo. Ang elementary nga evacuation center na concern din baha man. Uy, kaya pinagamat-amat ko man saka ang tubig. Actually, ko po Hindi mo medyo mataas na ang tubig. So, ulat natin nga traffic para traffic to or nag-traffic dito sa sulod. Mang continuous rin ang nag-isang sa factor sa pagsaka sa sining tubig sa subong. Ang Pilipinas sa mayas ng early warning system para mahibaluan ang lakas ng panahon. Gani, wala sang rason nga hindi kita makapreparar karon ni rainy season. Yari ang pila ka mga action tips nga dapat mo may baluan. Kung nagapuyo sa lugar nga masabi ginabaha, mag-monitor sa balita para sa anunsyo sang pag-asa sa lakat sang panahon. Isa sa pinakapos nga pamaagi para malikawan nga magsulod ang baha sa balay, among paggamit sang sandbag. Ang sandbag ang isa kasakong nga may unod nga balas nga pwede ibutang sa pertahan upon ginaagyan sang tubig para temporaryo nga makontrol ang pagsulod sang tubig sa inyong nga balay. Antes naman ng rainy season, dapat nakapreparar ka na sang pagkaon, flashlight, pito, kandila, hygiene kit, power bank, transistor radio, importante nga mga dokumento kag iban pa nga kinahanglanon. Ini ang dapat isulod sa go bag nga dapat ibutang
sa isa ka lugar nga mapos kuhaon sa tion nga kinahanglan na nga mag-evacuate. Sa tion sa pagbaha dapat butangan sang tape ang saksakan sang mga outlet kag ibutang sa mataas nga mga lugar ang appliances. Kunyara sa evacuation center, dapat man nga ipatuman ang minimum health protocol, face mask, face shield kag social distancing batok sa COVID. Sa panahon sa tig-ululan, dapat man proteksyonan ang ikaayong lawas batok sa pila ka mga masakit, kang isang dengue, leptospirosis, cholera, typhoid fever, hepatitis A. Nagpanugyan man ang DOH kay pabili ng proper hygiene kay pag-inom sang limpyo nga tubig. Lutuon sang gusto ang pagkaon para malikawan ang contamination. Maghugas sang kamot antes kag pagkatapos ang kaon kag matapos nga mag-usar sang banyo. Likawan man ang paglangoy o kon pagtubog sa Oil, di nato ni napagkalipatan na said Panyawan Liniment Oil. Amoy ng original nga Panyawan Liniment Oil. Panyawan is manunggal sa aton. Barangay Oil, basta tatak said. 684. Drama komedya nga nagatalakay sa mga hitabo sa kabuhi. Isyu politikal, siyensya, kag kinaugali sa surut kag guwa sang pungsod Pilipinas. Oh my God! Wow! Ang mga tagpalamati, magkakadlaw sa pagbabati paagi sa kalaglawan ng mga characters kag mga eksena sa atong drama komedya nga mahimo nagakatabo sa ila kasilingan, kapitan, mayor, congressman, senador kag presidente man nga makahatag kalingawan sa matag adlaw nga tanan. Gunggong! Barinig kita sa mukha eh! Umbra! Umbra! Mga misteryo, katingalahan, pantasya, kagkatanagaan sa likod sang mga langit. Mga kasaysayan sa santupa, subong kag mahimo sa palabuto, katulad sa mga Pinoy legendary story. Aswang, manananggal, amaranhi, tiktik, tayho, kamangkama, kag mga duwende, Maria Makining kag bruha sa kuweba. Magkapala nindog balahibo kag makahaladlo, makasilig nga mga kasaysayan katulad sang ginsudlan sang malain nga espiritu kag demonyo, kondinado, reincarnation, kag iban pa nga mga kasaysayan nga makapanganga samtang amat-amat nga tukibon ang mga ginsuguran tugtog sa katapusan. Mabatian kada aga pagkatapos ng drama Barangay 684. Ikaw bala nagahurago kung magtulog? Ari may mga pamaagi para nga malikawan o kung madula ang imo paghuragok sa tion sang imo katulugon. Ang paghuragok o kung snoring, isa ina ka sleeping order. Sa diin, nagakasupnan ang pag-ilig sang hangin sa inyo pagtulog nga nagaresulta sang vibration. Una, pataason o kung i-elevate ang imo ulunan. Kinahanglan nga mataas jutay ang imo ulo para nga maayo ang pag-ilig sang hangin nga nagasulod sa imo tutunlan. Ikaduha, magtulog nga nagatakilid. Isa ina ka maayo nga pamaagi para nga mangin maayo ang pressure sang inyo tutunlan. Ikatatlo, gamit ikaw sang peppermint oil. Ang peppermint oil ang epektibo para madula ang pagpalamanog sang imo tutunlan kag sa ilong. Isa ina ka anti-inflammatory para mapatawhay ang imo paginhawa. Ikaapat, steam inhalation. Isa ka solusyon dira amo ang paghaklo sang aso para nga magtawhay ang imo pamatyagan. Ikalima, honey. Ang honey nagaangkon man sang anti-inflammatory properties. Mahimo ni nga pamag-anon ang aton pamatyagan sa tutunlan. Ginadissolve niya ang mga nagasusta lang kay Mimi, kay nalipungan siya sang Sunday, kay nakulbaan man ko bi, kay ga, gabusong pat sa na, nakaagi na siya galilipong. Thank you so much, tita. Thank you, Gen, na? Gapangamusta man siya kay mama niya, kay nanay niya, kay tatay, Ruming kay Jerome Dinoy, dera. Salamat kid kuno. Halin kay Inday Ronaldin Dinoy, 5842. May damo gid nga salamat. Pag-greet lang ko, advance happy birthday sa ilan ni Edwin Tabalos sa August 4. Ma 30 years old ka kay Eden May Tabalos, August 4 man.
20 years old about. Sa ara sila sa Tabi, ara sa Barangay Tabi, Gindagaan from Mama Neneng, 5413. Di na siya na yun man. Do hindi kuya ka do hindi ko makundi na yun nga lugar, ha? Okay, alas dos, Jessie siya, the Action Radio, Philippine Standard Time. Yes, Ma'am Lani Heromiano, good afternoon lang dira sa imo. Kag daligid lang, mamamaana sinuro, okay lang, na? Gapamati man si Villar de la Cruz, dira sa may Baguio City. Mabasa na si Tita Wilma sa atong sulat karon nga hapon. And the winner for this... Dear Tita Wilma, ang kabuhi sang tao napunan sang kalipay, kasadya, kasubo, kasakit, kadalagan, kag kapaslawan. Ang tao mahimo malipay tungod sa kwarta, propiedad, pamilya, espiritual. Sa inyo mga eksperyensya sa kabuhi, kalipay man ukon kasakit. Tugutin ninyo ako nga mangin kabahin diri. Dear Tita Wilma. Okay, nga itong sinibasahon nga sulat karon nga hapon. Ari lang siya sa Bacolod. Bacolod East, Bacolod East lang, Tita Wilma. Nagapatawag siya kay Glory, kag ang mensahe ni Glory nagasiling. Dear Tita Wilma, mayong hapon lang gid sa tanan, kag sa tanan listeners nga ara sa ila radio gidya. Kag ara man naka-live, good afternoon man. Tita Wilma, tawgan nga ako sa ngalan Glory. May gusto man ko i-share sa programa, kag para sa akon problema ko man subong. Tita, isa ako ka adopted, di ba? Na isa ako ka adoptiba, pero nakakita ay kami sang akon matudtuod nga nanay kag kabuot sa iya. Nabatsyagan ko gid ang lukso ng dugo. Naman sa Tagalog natawag nila, no? Nabatsyagan ko gid ang lukso ng dugo. Kag palangga ko man siya. Ginpaathag niya sa akon kung nga naglayo ay kami, kag naintindihan ko ang tanan, nga wala gid sang bisan jutay nga kaakig, nga nabatsyagan para sa iya. Tita, hindi ako akig sa iya, tungod, nangin adoptiba ako. Ang tuod gali kay may malala ako nga sakit sang una, pero nag-ayo man. Ang indi nami, kay may ara naman bago ako nga balatian subong. Pero, abi mo, hindi ko mabatsyagan ang pag-asikaso sang mga nag-adopar sa ako. Nakabatsyag na ako, tita, nga gusto ko na mag-estar sa tuod ko nga nanay, pero hindi ako pagpasugtan sa mga nag-adoptar sa ako. Willing man tita ang tutuod ko nga nanay nga mag-updanay kami, kag nalipay siya. Kaginsugid ko sa iyang matuod nga may malala ako nga masakit. Puwerti kid ang iya hilibi. Ina ang problema kasubong. Tungod mabatsyagan ko. Nga gusto man ipabatsyag ni nanay sa akon ang iya kakulangan. Ang problema ang akon mga ginikanan nga ginakilala ko nga amo ang nagpadako sa akon.
Ano ang maayo ko nga himuon, Tita Wilma? Para masugdan nila ako nga makaupod ko ang tuod ko nga nanay. Hasta sa katapusan nga tion sang akon kabuhi. Diri lang kutob ang akon sulat. Ari lang ko diri tita nagapamati. Promise, Glory lang ang itawag sa ako. Okay, sa itong siniletter sender nga nagpatawag kay Glory. Yes, Glory, good afternoon. Salamat kit sa imo. Masubo man na. Kasubo sang imo sininadangtan sa imo sinikabuhi. Pero tandaan lang gid naton. Ang tanan nga nagakatabo sa aton kabuhi, pagbuot sang mahal nga Dios, kag kun nga nagakatabo ina, may purpose ina. Kag siya lang nakahibalo, kung nga ginahatag niya sa aton, ang amo sina nga klase sa mga pagtilaw. Pero kung kaduan gid naton ang imo sini sitwasyon, ha? Kung nga hindi sila magpasugot, kay nga hindi magpasugot ang nagaduptar sa imo nga dito ka na upod sa imo matudtuon nga iloy, kay nga nakabig ka na nila nga matudtuon nila nga anak. Diba? Masakit man na para sa ila. Ha? Masakit sa ila balatyagon, ina. Kag para sa ila, ti ang pag-upod mo sa imong iloy, do pareho lang nga bayaan mo sila. Di ba la? Bayaan mo na sila, kag dito ka na magtinir sa imong iloy, tungod, sitwasyon mo bala subong nga very sickly ikaw. Di ba? Feeling ko ginapamensar nila nga, kung magpasugot sila, dalayo na gidya nga madula ka sa ila. Matapos ang malawig nga panahon, nga ila man nga ginahatag sa imo, pag-atipan man sa imo, kag pagpadako sa imo. Ha? Pero, ang tananday, mahangpan kung imo iplastar sa ila. Na? Iplastar mo sa namuklatan mo nga ginikanan. Istorya ko mo sila sang maayo. Ipaatag nga ti hindi ka man gidya masiling naton nga totally ikaw nga madula sa ila. Na? Ara kagihapon sa ila kabuhi. Ara kagihapon kag ara man sila sa imo kabuhi. Tubtuman sa katubtuban. Di ba la? Na nagaworry lang na sila kay ti may ginabatsyag ka. Na? Hindi mo lang pag-ahaton sa ila kay ti masakit man ang tanan. I-promise mo lang sa ila nga hindi ko madula anong tawag address mo sa ila, nanay, tatay man, or mama or papa. Hindi ko madula sa inyo kung makaupod ko si nanay ko na ara lang ko, promise. Bisitahan, tagid ka mo permi. Kag wala si may magabag-o sa imo. Promise mo nga wala sang may magabag-o ang imo sa imo treatment sa ila. Kundi more pagid ang imo himuon. Kay ti kun lang taon bala naton daw ano kay dako sang ginatawag nga utang nga kabalaslan. Maswerte ikaw tungod nga wala pa nila gintago sa imo, kundi nahibaluan mo pa kung sino imo iloy. Kay kung ang iba na hindi na sila gusto kung mahibaluan pa kung sino matutuon nga ginikanan sang ila, ginadoptar nga bata, kay basi bala madula sa ila na, di bala? Ay ho, kabay pa no? Wala sang imposible sa ngalan sang Dios. Magpangamuyo ikaw. Kabalo ako, gintagaan ikaw sang masakit sang Ginoo, kay nga may tuyo na siya sa imo. May ipahimo ina siya sa imo. Kag kun ano ina, ikaw ang makahibalo sina sa palaabuton. Na? Tawag kagid sa iya, magpangamuyo kagid sa iya, idango po ang tanan sa iya, isurrender mo ang tanan sa iya, kag mangayo kagid sa isang bulig nga tuy-tuyan ikaw sa pagplastar sang imo problema sa imo ginakilala nga ginikanan. Tungod gusto mo nga makaupod mo man, bisan paano ang imo kaugalingon nga iloy. Hindi naton madala ang tanan sa masiling abala na dakon mga kik sila. Importante makaupod kung akon iloy. Hindi mo pagipagi sa amo sina. Kay nga ang tanan nga bagay, kung may posibilidad man lang nga mapaagi naton sa matawhay kag malino nga pamaagi, nga ang mangita gikita sang drastic move. No? Nga mahimo gikita iya sang bagay nga kinahanglan, makasakit kita sang balatyagon sang mga natungdan. Di ba la? Kung pwede man lang nga maghinay-hinay kita, kag pwede man lang nato nga maplastar,
nga hindi kay ina wala sang imposible basta nagapangayo kita sang guidance, ginatagaan kita sang wisdom sang mahal nga Dios nga maplastar ang tanan nga hindi sila masakitan kundi maintindihan nila kag dira nga bahin mahibaluan mo kung daw ano man kadako sang gugma nila sa imo. Tanan nga bagay sa kalibutan masulbar ang problema sa matawhay nga paagi. Sa matawhay nga pagsuwilanon. Kay kung ipaagi na itun sa pakusog, gamo, di ba la? Hindi nami mga buhi nga kagamos ang palibot, ha? Hindi man nami ang pagsinalayo nga pagwa mo sa imong portahan. Makita mo si enemy number 1 mo. Makita mo, paglingi mo sa piyak, makita mo naman si enemy number 2 mo. Pagwa mo pag ito sa dalan, abaw, arap, nagapay na turungay kag ano pa na ganin ng mga nagalilisik nga mata kung magtulok pairap-irap kag pataas-taas pagkilay ti hindi namin bilog mo nga adlaw kundi magamo kag mabugat ay ho nami iya matawahay lang and thy glory kabay pa pray lang gid kay Papa Jesus nga i-guide niya ikaw at sa pagplastar mo sina sa imo ginakilala nga ginikanan may balatyago na sila sa imo na mayara na sila balatyagon kay kung wala hindi na amo ng ila reaksyon galing tungod palangga kanila amo na nga hindi sila gusto kay hindi sila gusto nga madula ikaw sa ila kabuhi kay kabahin ka na sang ila pag-asawahay ay kabay pa inday glory nga naintindihan mo man ang aton sinipag-analisar sa sitwasyon kag paghatag naton sa panugnaon sa imo sini problema subong hindi ka gid magdula sang paglaom. Tandaan mo gid ina. Kabay pa nga ang imo man mensahe nga ini sa This Is My Life ang iban maka-relate kag ang iban maka-suggest dira kung ano makapaayo mo nga himuon para man sa imo maay nga palaabuton especially nga hindi yan normal ang imo health condition sa karon may problema ikaw may balatian ikaw. Mga reactions ninyo dira, suggestions nga maka-inspire sa atong letter sender ara lang aton nga chat room ara man ang aton nga text hotline padala nyo lang dira 0963-757-0874 again 0963-757-0874 relax lang si Tita Wilma magabalik pa pagkatapos man sa pila ka mga importante nga mga commercials. Bossing, ano pang ginahulat mo? Ang elemen Okay na sinoro, ay daw albularia na si Action Tita Wilma. Anong arbularia man? Ha? Anong albularia, Ma'am Aina? Hindi, ang ako lang diri punto, Ma'am Aina, kaya pila ka adlaw kaya absent nan. Ang mga tanom nyo da, di ba lang, nakabati ko sa imo nga damo, kamanda tanom sa imo lagwerta, no? Ina mga ornamental plants nga ina, ang mga utanon nga ina, ang mga puno sang kahoy nga ina, wala kita makabalo nga, may contribution gali ina sila sa aton ikaayong lawas, nga hagay kita problema kung ano makapaayo sa aton, ay, kanami gali, Ma'am Ana Sinoro, pati na mga kabulakan dira nga mga tanong mo. Sa nagliga, natandog ko ng gumamela, natandog ko na ang Santan, di ba la? Yes. Renilyn Antonio, good afternoon, Action Wilma. Mamadamo gyang salamat. Good afternoon. Please greet belated happy birthdays yesterday kay Alexa Zo Malaka and kay Zoe, I think, no? Alexa Zoe Malaka and Agnes Gamala. Belated happy birthday sa inyo nga duha. God bless you and your family circle. Ma'am Wilma, more power to ARB at 53. Yes, we will be celebrating our 53rd year anniversary na Action Radio Bacolod this coming August 17, 2022. Kami magapadayon sa pagserbisyo sa inyo as long nga ara ang inyo trust sa amon, as long nga ara kamo nga nagasuporta sa amon, di ba? Ma'am Elizabeth, thanks for the prayers, for the love, for the flowers and the kisses you sent
to Action Radio Family, especially kay Tita We. Na? Good afternoon to we, always listening sa tanan nga programa sa Action Radio. Ga-monitor ko sa radyo sa Bangga Tutong 1, Barangay Felisa. Angela Gayundato Castillo, ara lang sa kono sa radyo. Okay? Nagpa-load gid ko bala Tita We kay wala internet. Okay lang, go lang mamana. Sa Barangay Lagrana sa Pilar Compound. Sa kay Brad ko Edwin, halong kamo. At Tita Wilma, monitor lang kami ni Chay Maget La Chica sa Purok Gaisano Hills, Alihis. God bless you always. Ma'am Evelyn Sinaon, salamat man. Inday at Tia Kim Eriman, salamat mayong hapon sa imo. Kay Nini Kabatas, dira sa may central nga bahin sang Negros, no? Sa may barangay Masulog, Canlaon City. Bon Sykes, good afternoon mga kabataan mo, daka kay Tuto Edmond, kumusta lang, na? Hello, Yodge Loredo Legaspi, good afternoon. Okay, salamat gid. Kay Juanita Morada. Mayong hapon tawi, hindi kompletong hapon ko kung hindi ko kapamati sang This Is My Life, touch man heart ko back pa mo, kaya na bala. Okay, keep on praying lang, keep safe. Yes, Sir Rufino Ergabino, yes, nabasa ko na naginay mo message, sir, na. Jory ni Pomuseno, good afternoon. Kay Tuto Eddie Laos, na dira sa may Victorias, araman sila gyapon ni Nanay Isabel. Hello, Inday Ginny Sulgon. Good afternoon. Sakto gina-advise mo pag pangamuyo ng problema mo masulbar, ha? Pray, kid. Richel Fulgencio Susana, mayong hapon man. Okay. Thank you, kid. Enough na anay. Thank you. Ang elementary nga evacuation center na concern din baha man. Uy, kaya Kaya ginagamat-amat evacuation kumansaka ang tubig. Actually, ikaw po Hindi medyo mataas na ang tubig. So, ulat natin nga Kasuwat nga ng traffic to or ng-traffic dito sa sulod ang Mang continuous rin ang nag-isang sa factor sa pagsaka sa sining tubig sa subong. Ang Pilipinas sa mayas ng early warning system para mahibaluan ang lakas ng panahon. Gani, wala sa rason nga hindi kita makapreparar karon ni rainy season. Yari ang pila ka mga action tips nga dapat mo may baluan. Kung nagapuyo sa lugar nga masabi ginabaha, mag-monitor sa balita para sa anunsyo sang pag-asa sa lakat sang panahon. Isa sa pinakapos nga pamaagi para malikawan nga magsulod ang baha sa balay, among paggamit sang sandbag. Ang sandbag ang isa ka sako nga may unod nga balas nga pwede ibutang sa pertahan upon ginaagyan sang tubig para temporaryo nga makontrol ang pagsulod sang tubig sa inyong nga balay. Antes naman ng rainy season, dapat nakapreparar ka na sang pagkaon, flashlight, pito, kandila, hygiene kit, power bank, transistor radio, importante nga mga dokumento kag iban pa nga kinahanglanon. Ini ang dapat isulod sa go bag nga dapat ibutang sa isa ka lugar nga mapus kuhaon sa tion nga kinahanglan nga mag-evacuate. Sa tion sa pagbaha dapat butangan sang tape ang saksakan sang mga outlet kag ibutang sa mataas nga mga lugar ang appliances. Kunyara sa evacuation center, dapat man nga ipatuman ang minimum health protocol, face mask, face shield kag social distancing batok sa COVID. Sa panahon sa tig-ululan, dapat man proteksyonan ang ikaayong lawas batok sa pila ka mga masakit. Kang isang dengue, leptospirosis, cholera, typhoid fever, hepatitis A. Nagpanugyan man ang DOH kay pabili ng proper hygiene kay pag-inom sang limpyo nga tubig. Lutuon sang gusto ang pagkaon para malikawan ang contamination. Maghugas sang kamot antes kag pagkatapos ang kaon kag matapos nga mag-usar sang banyo. Likawan man ang paglangoy o kon pagtubog sa baha. It is Action Dale Salazar para sa Action Tips na nagapahanundong nga maghalong sa tanan nga tion. Barangay 684. Drama komedya nga nagatalakay sa mga hitabo sa kabuhi.
isyu politikal, siyensya, kag kinaugali sa sunod kag guwa sang pungsod Pilipinas. Ang mga tagpalamati, magkakadlaw sa pagbabati paagi sa kaladlawan nga mga characters kag mga eksena sa atong drama komedya nga mahimo nagakatabo sa ila kasilingan, kapitan, mayor, congressman, senador kag presidente man nga makahatag kalingawan sa matag adlaw nga tanan. Gunggong! Barinig kita sa mukha eh! Barangay Umbra. Umbra, mga misteryo, katingalahan, pantasya, kagkatanagaan sa likod sang mga lando, mga kasaysayan sa dupa, subong kag mahimo sa palabuto, katulad sa mga Pinoy legendary story. Aswang, manananggal, amaranhin, tiktik, tayho, kamangkama, kag mga duwende, Maria Makining kag bruha sa kuweba, magkapala nindog balahibo kag makahaladlo, makasilig ni nga mga kasaysayan katulad sang ginsudlan sang malain nga espiritu kag demonyo, kondinado, reincarnation, kag iban pa nga mga kasaysayan nga makapanganga samtang amat-amat nga tukibon ang mga ginsuguran tugtog sa katapusan. Mabatian kada aga pagkatapos ng drama Barangay 684. Ikaw bala nagahurago kung magtulog? Ari may mga pamaagi para nga malikawan o kung madula ang imo paghuragok sa tion sang imo katulugon. Ang paghuragok o kung snoring, isa ina ka sleeping order. Sa diin, nagakasupnan ang pag-ilig sang hangin sa inyo pagtulog nga nagarisus. Leo. Ang mga Leo, amo ining mga natawo Hulyo 23, tubtob Agosto 22. Leo, ikaw or kamo nga mga Leo, may swerte kamo sa bag-o nyo lang makilala. Mabinulikon siya. Ha? Tungod ang imo social connection, labi pagid iya nga magasanyog. So, bot silingon sa sige-sige mo nga pagpangamiga, pagpangamigo, pangilala, ay pilada gali sa ilang makabulig para sa imo, Leo. Kag suno pagid sa imo horoscope, mas makapaayo sa imo nga mag-inom ikaw sang madamo nga tubig sang sa mag-inom ikaw sang madamo nga soft drinks. Ara na. Mas wati nga mga numero sa mga Leo, 22, 16, 39, kag 54. Carnation pink is your lucky color. Kay tuwa naman natin ang mga Virgo. Ang mga Virgo ni tao Agosto 23, tubtob Setyembre 23. Ang mga Virgonian naman abaw. Ang mga Virgonian karon nga adlaw bang happy sila or happy ikaw nga Virgonian kay nga na-achieve mo ang imo goal para karon nga adlaw. Enjoy lang no? Love life mo, malipayon man karon nga adlaw, Virgo. Mas wati nga mga numero 14, 27, 12, kag 52. Jade green is your lucky color. Sa mga Libra naman, ang mga Libra mo ini mga natao, Setyembre 24, tubtob Oktubre 23, Puwerte! ikaw mag-aatubang sa pagtilaw. Hindi lang niya sa pagtilaw, kundi mag-atubang ikaw sa mga pagtilaw. Pero abi mo ang nung nami, mangibabaw ang imo ikasarang. Bot silingon, bisan ano pa nakabudlay, basta preparado ikaw, masarangan mo kag malampuasan. Libra, maswerte nga mga numero 11, 41, 45, kag 56. Lucky color, red. Scorpio naman, katuan na ito ng zodiac sign nga Scorpio. Ang mga Scorpio, Oktubre 24, tubtob Nobyembre 22, yes, Scorpio. Ang inyo naman horoscope na gasiling ay kung ano trabaho mo na, ano ginobra mo na, ay hindi man pagdali-dalian, ha? Siguraduha ang imo ginahimo or kung ano man ang ginaobra mo dira subong, kay basi bala magsala ka, pamo ka na, basi magsala ka, sugod ka gid sa primero, na kinahanglan Scorpio, suno sa imo horoscope, mangin alerto ka man karon nga adlaw.
12, 25, 32, kag 53 sa mga maswerteng nga numero. Red is your lucky color. Sa iluhan nato ng zodiac sign nga Sagittarius, ang mga Sagittarius naman Nobyembre 23 tubtub Disyembre 21. Yes, Sagittarian, abi tagain man na sang nagakaigo nga panahon ang ano ina para bala paminsaron mo na inang plano mo sa pagnegosyo, tagain man na panahon. Kung bala padayunon mo or hindi. Maswerte ang mga numero sa mga Sagittarius, Justin 9, 27, 35 kag 52. Your lucky color is avocado green. Capricorn, ang mga Capricorn naman, Disyembre 22, tubtub Enero, Justin 9, Capricornian, maswerte ikaw. Maswerte naman sa ano, may permahan ka nga kontrata or may permahan ka nga dokumento. Maswerte ikaw dala, no? Pero ang imo naman horoscope, may pahanumdom or may reminder. Halungan mo ang imo kaayong lawas. Maswerte naman nga mga numero sa Capricorn 25, 59, 12 kag 22. Your lucky color is violet. Una pa rin inangabayin sa mga zodiac sign para man sa ito text sa ka-horoscope karon nga hapon. Yes, good afternoon, Tito Wepa. Shout out ko lang akon mga upo diri sa balay. Akon Mama Rowena Maribuho. Insakto na. Maribuho kang akon Papa Zalde. Akon ba na si Ninyo kang akon mga hinablos nga mga duhol. Jancel kay Jan Paul, God bless and good health. Tito Webo Crystal Jane Cesar, thank you, kid. Baho. Diding alohamiento, salamat, kid. Relax ha, si Tita Wilma magabalik pa sa dugang nga bahin sang aton sa ni mga zodiac sign para sa aton horoscope pagkatapos sang mga ini. Ang elementary nga evacuation center na concern din baha man. Uy, kaya Kaya pinagamat-amat evacuation kumansaka ang tubig. Actually, ikaw po So, medyo mataas na ang tubig. So, ulat natin nga Siwala nga ng traffic to or nag-traffic dito sa sulod ang Mang continuous rin ang isang good factor sa pagsaka at sining tubig sa subong. Ang Pilipinas sa mayas ng early warning system para mahibaluan ang lakas ng panahon. Gani, wala sa rason nga hindi kita makapreparar karon ni rainy season. Yari ang pila ka mga action tips nga dapat mo may baluan. Kung nagapuyo sa lugar nga masabi ginabaha, mag-monitor sa balita para sa anunsyo sang pag-asa sa lakat sang panahon. Isa sa pinakapos nga pamaagi para malikawan nga magsulod ang baha sa balay, among paggamit sang sandbag. Ang sandbag ang isa kasakong nga may unod nga balas nga pwede ibutang sa pertahan upon ginaagyan sang tubig para temporaryo nga makontrol ang pagsulod sang tubig sa inyong nga balay. Antes naman ng rainy season, dapat nakapreparar ka na sang pagkaon, flashlight, pito, kandila, hygiene kit, power bank, transistor radio, importante nga mga dokumento kag iban pa nga kinahanglanon. Ini ang dapat isulod sa go bag nga dapat ibutang sa isa ka lugar nga mapus kuhaon sa tion nga kinahanglan nga mag-evacuate. Sa tion sa pagbaha dapat butangan sang tape ang saksakan sang mga outlet kag ibutang sa mataas nga mga lugar ang appliances. Kunyara sa evacuation center, dapat man nga ipatuman ang minimum health protocol, face mask, face shield kag social distancing batok sa COVID. Sa panahon sa tig-ululan, dapat man proteksyonan ang ikaayong lawas batok sa tila ka mga masakit. Kang isang dengue, leptospirosis, cholera, typhoid fever, hepatitis A. Nagpanugyan man ang DOH kay pabili ng proper hygiene kay pag-inom sang limpyo nga tubig. Lutuon sang gusto ang pagkaon para malikawan ang contamination. Maghugas sang kamot antes kag pagkatapos ang kaon kag matapos nga mag-usar sang banyo. Likawan man ang paglangoy o kon pagtubog sa baha. It is Action Dale Salazar para sa Action Tips nga nagapahanundong nga maghalong sa tanan nga tion. Barangay 684. Drama komedya nga nagatalakay sa mga hitabo sa kabuhi, isyu politikal, siyensya, kag kinaugali sa surut kag guwa sang pungsod Pilipinas. Oh my God!
Ang mga tagpalamati, magkakadlaw sa pagbabati paagi sa kalaglawan ng mga characters kag mga eksena sa atong drama komedya nga mahimo nagakatabo sa ila kasilingan, kapitan, mayor, congressman, senador kag presidente man nga makahatag kalingawan sa matag adlaw nga tanan. Gunggong! Barinig kita sa mukha eh! Barangay Umbra. Umbra, mga misteryo, katingalahan, pantasya, kagkatanagaan sa likod sang mga langgo, mga kasaysayan sa dupa, subong kag mahimo sa palabuto, katulad sa mga Pinoy legendary story. Aswang, manananggal, amaranhin, tiktik, tayho, kamangkama, kag mga duwende, Maria Makining kag bruha sa kuweba, magkapala nindog balahibo kag makahaladlo, makasilig niya nga mga kasaysayan katulad sang insudlan sang malain nga espiritu kag demonyo, kondinado, reincarnation, kag iban pa nga mga kasaysayan nga makapanganga samtang amat-amat nga tukibon ang mga ginsuguran tugtog sa katapusan. Mabatian kada aga pagkatapos ng drama Barangay 684. Ikaw bala nagahurago kung magtulog? Ari may mga pamaagi para nga malikawan o kung madula ang imo paghuragok sa tion sang imo katulugon. Ang paghuragok o kung snoring, isa ina ka sleeping order. Sa diin, nagakasupnan ang pag-ilig sang hangin sa inyo pagtulog nga nagaresulta sang vibration. Una, pataason o kung i-elevate ang imo ulunan. Kinahanglan nga mataas jutay ang imo ulo para nga maayo ang pag-ilig sang hangin nga nagasulod sa imo tutunlan. Ikaduha, magtulog nga nagatakilid. Isa ina ka maayo nga pamaagi para nga mangin maayo ang pressure sang inyo tutunlan. Ikatatlo, gamit ikaw sang peppermint oil. Ang peppermint oil ang epektibo para madula ang pagpalamanog sang imo tutunlan kag sa ilong. Isa ina ka anti-inflammatory para mapatawhay ang imo paginhawa. Ikaapat, steam inhalation. Isa ka solusyon dira amo ang paghaklo sang aso para nga magtawhay ang imo pamatyagan. Ikalima, honey. Ang honey nagaangkon man sang anti-inflammatory properties. Mahimo ni nga pamag-anon ang aton pamatyagan sa tutunlan. Ginadissolve niya ang mga nagasupon sa tutunlan. Inom lang sang isa ka kutsara nga honey Coffee break naman naton. Gani prepare kita dira sa aton sini kafe. Ang Xanthon Plus Coffee Mix. Aton mainit nga tubig para sa aton pagpangapikapi. Ang Xanthon Plus Coffee Mix. Kay ining Xanthon Plus Coffee Mix, himo inihalin sa soya, balunggay, kag xanthone. Ang nami pagidire, kay kung mag-inom ikaw, may makuha ikaw nga mga vitamins, may ara pagid minerals, may ara pagid insoluble fiber. Kag inang insoluble fiber amo inang nagabulig sa pagtinlo sang aton colon o kun aton tinai kag nagatag proteksyon para malikawan ang colon cancer. Makainom ka sa Xanthon Plus Coffee Mix, makasiling ka nga amo ining kafe nga suave nga aroma, suave ang timpla kag suave man ang sabor. May kape ka na, may bulong ka pa sa Xanthon Plus Coffee Mix. Kag kabalugid kita nga karon nga panahon, importante gid ang aton sinikaayong lawas gani pa rin tulog. O kung hindi gani, i-mix kla sa mainit o kung malabaab nga gatas. Ikaanom, mag-lose weight. Ang katambok o kung hindi gani ang pag-angkon sang sobrang kabugaton, maka-apekto man sa paghuragok. Ang sobra nga katambukon sa liog nagaresulta sang pagsupon sang hangin sa aton tutunlan. Pila lamang sa mga pamaagi para ang paghuragok sa atong katulugon malikawan o kon madula. Ang
ang elementary nga evacuation center na concerned in baha man. Uy, kaya tinagaman amat pumansaka ang tubig. Actually, ko po Di ba medyo mataas na ang tubig, so ginaulat natin nga rushing para traffic to or nag-transit dito sa sulod ang Mang continuous rain ang isang good na factor sa pagsaka sa sining tubig sa subong. Ang Pilipinas Soro Divina Gracia, greet lang ko da Robert Kahenta and family kay Glenn halunggid sa pagbiyahe ha. Halin kay Eden sang Barangay Tapi. Yes, Manuel John Ongrang Kapal, yes kadamo na. Damo-damo gid kag salamat gid no sa imo, no? Sa imo man mga ginapadala nga greetings diri sa This Is My Life. Okay. Yes, Ma'am Star Mayo. Araman si Ma'am Star. Good afternoon, Ma'am Star. At good afternoon. Kindly shout out to Alvarez Store kag Imbuen Water Refilling Station dari sa Tangob. Thanks gid and God bless. Ma'am Star Mayo, good afternoon and thank you. Thanks man sa prayer kag sa love nga ginpadala mo diri sa among sa Action Radio. Thank you so much gid. No kag araman si Sir Alex Montesa nga nagapud sa aton karon nga hapon nga nagapadala man sa iya mga greetings sa iya man mga ka-works iya sa Action Radio Bacolod. Ma'am Julie Militado Patrimonio, good afternoon kay Miss Lourdes Basto Pastolero kag sa bugos mo nga panimalay dira. Madamo gid nga salamat. Kag salamat man kay Miss Jolfa, na? Miss Jolfa, salamat and good afternoon man sa imo. Miss Irma, kag kay Rosie Britannico, kag kay Joanne Hano, madamo ginya salamat. Okay? Katuan naton ang dugang anay naton nga mga zodiac sign para man sa itong tagsa ka horoscope karon niya nga pon. Tapuson naton ina Tita Wilma para man ang wala nakabati sang ila pang horoscope, nga mo nang nabantayan nila nga naan. Yes, Lourdes Basto Pastolero, good afternoon sa imo mandira banaday, salamat giyan. Ari na kita sa zodiac sign nga Aquarius. Ang mga Aquarius amo ini mga natawo Enero 20 tubtob Pebrero 18. Okay. Aquarius matinlo na matinlo ang imo paminsaron karon nga adlaw pero may magatakos ang imo pasensya ining mga tawo nga makitid sang paminsaron baw daw tikison kagid nila pero tinguhaan mo nga mag-relax kag magkalma ka lang ha. Aquarius 54 47 17 kag 29 mga maswerte nga numero. Brandy yellow is your lucky color. Ang mga Pisces Pebrero 19 tubtob Marso 20 ang ginaangkon mo man dira ang imo balang charisma Pisces na amo inang maka-attract sang maayong pagpangabuhi mo kag mangin malipayon ikaw for today. Maswati mo nga mga numero 18, 12, 29 kag 43. Dollar green is your lucky color. Katuan na ito ng mga Taurus. Ang mga Taurus naman, Abril 20 to Mayo 20. Taurian, ang imo or ang inyo horoscope karon niya nga adlaw nagasiling, mabudlayan ka mo karon nga adlaw. Pero, kung hindi ka mag-surrender, magama dinalagon ikaw sa imo himo. Mas wati nga mga numero 29, 14, 35 kag 42. Caramel brown is your lucky color. Ang mga Gemini naman. No? Gemini, pamati Gemini. Pero ini mga Gemini, amo ini mga netaw Mayo 21 tubtob Hunyo 21. Gemini, importante ang imo nga mga messages sa email. So please check your email. Ha? Magadamo pagid ang imo income suno sa imo horoscope. 11, 25, 42 kag 23 ang mga maswerte nga numero. Lilac is your lucky color. Sa mga Cancer naman, yes, ang mga Cancer na tao Hunyo 22 tubtob Hulyo 22. Yes, mga Cancerian, magpalapit ka sa ginasaligan mo. Ginasaligan mo, but singon malapit bala sa imo nga
close mo, nga ginasaligan mo nga kung ano ang dapat nga i-share sa iban nga tao, okay? Pero may limitasyon. May ara iya nga masaligan mo nga, imarites ikaw. Pero may ara nga masaligan mo nga kahibalo magtago or kabalo maghatag proteksyon sa imo sinisitwasyon. Palapit ka lang sa masaligan mo, hindi lang sa hindi masaligan kay kabudlay. Okay, maswerte nga mga numero. 23, 35, 59, kag 12. Your lucky color is cobalt blue. Nabatian nato ng itong tag sa zodiac sign para man sa itong tag sa horoscope. Sa karon iyang adlaw. Una nga adlaw sang bulan sang Agosto, amo nang panlilagan naton iya sa karon iyang bulan kung anong dalagan sang aton pagsinalayo. Bala ko na muna ning siling nila nga makatuluti bawas kita sa iton sitwasyon sa karon o kung magapadayon kita sa pagsakripisyo. Kay ti hindi lipod sa tanan ang kamalahalon sang mga balaklon. Hindi lipod sa tanan nga ang tagsagtag sa kapamilya ilabi na kung ikaw ang may mga estudyante nagapanghakroy sa kinanglanon sa aton mga estudyante. Di ba na? Sa galing kinanglan hinay-hinay lang daan, no? Maghinay-hinay lang kita para man safe man ta pa mo ka na bla, no? Anyway, kay Miss Margie Haniva, good afternoon. Sa Bugos Mandrang Pamilya G, good afternoon. Salamat gid, na. Subo sa mga balita nga ton man mamaton. But kung maanuan na di sa nga iton mga palengka nga mga tagpalamat, especially sa iton chat room, ang ara permiga upod sa iton si Vincent Chavez, no? Sa pamilya ni Vincent Chavez, kita nagapalabot man sa aton sinipag condole sa iton pag-unong sa iyaman pagtaliwan, ha? Sa pamilya Chavez, yes, kag sa grupo man, salamat gid sa inyo man pagsuporta. No? Alas 2:58, Action Radio Philippine Standard Time. Gamay lang anay nga pagpulo pa na miyaw, dali lang gid. Kay ang akong text hotline, wala ko natagaan sang pagtamod kay ina, no? Sunggod ni sila karon. Hay lang da gali tita kay Inikel Hinanda, service crew sang mang inasal. Alam mo yung hapon lang da sa inyo, no? 1478, salamat gid sa pag-upo ninyo kay Tita Wilma karon nga hapon. Sorry, ang akon ginahatag nga number akon siya Globe. Kasi duha akon SIM card ta, sorry gid ta. Thank you. Kung okay sa imo mag-text, kabuas tilawagon ko ang imo ni number nga ginapadalaan mo kay hindi na ko kalawag. Kulangon sang oras si Tita Wilma, ha? Okay? Kung ano nga number ang gusto mo, amo nang amo nang pasindan mo sang imo sini-request. Okay? Good PM tamuyaw ko family Obrique, Bailon family, Giornaldo, na sang Purok 7, ang gitamyaw bugok ta. Salamat gid. 5649, madamo gid nga salamat. Okay, greet ko lang kasi Mario ko halos tanan gapamati sa imo programa mayong hapon kagawad Henry Marcelino Jr. sang Barangay Bulad, Isabela. Salamat gid 0878. Yes, sa mga taga Isabela dira mga suki naton mayong hapon lang gid kang madamo gid nga salamat sa ini. Na Imponto Stress, Action Radio Philippine Standard Time ay 3 o'clock prayer. You died, Jesus, but the source of life flowed out for souls, and the ocean of mercy opened up for the whole world. O fountain of life, immeasurable divine mercy, cover the whole world and empty yourself out upon us. O blood and water, which flowed out from the heart of Jesus as a fountain of mercy for us, we trust in you. Holy God, Holy Mighty One, Holy Immortal One, have mercy on us and the whole world. Holy God, Holy Mighty One, Holy Immortal One, have mercy on us and the whole world. Holy God, Holy Mighty One, Holy Immortal One, have mercy on us and the whole world. Jesus,
King of mercy, we trust in you. Si Tita Wilma magapaalam na sa itong pagpangalagad sa karon nga hapon sa programa This Is My Life. Ginibuwas na naman kita mag-updanay. Sa wala na itong malabutan pasensya na, edilaw, salamat kid. Ang ito na Bible verse of the day nga mabilin sa inyo halin sa Philippians chapter 2 verse 9 and 10. Therefore, God exalted him to the highest place and gave him the name that is above every name, and that the name of Jesus every knee shall bow in heaven and on earth and under the earth. I can't say goodbye. Salamat gid sa inyo. Nag-standby sa may taong mga drama, mensahe sang paghigugma. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio.